The Lord be with you. And with your spirit. A reading from the Holy Gospel according to Matthew. Glory to you, O Lord. Jesus said to his disciples, "You are the salt of the earth, but if salt loses its taste, with what can it be seasoned? It is no longer good for anything but to be thrown out and trampled underfoot. You are the light of the world. A city set on a mountain cannot be hidden, nor do they light a lamp and put it under a bushel basket. It is set on a lampstand where it gives light to all in the house. Just so, your light must shine before others, that they may see your good deeds and glorify your heavenly Father." The good news of our salvation. Praise to you, Lord Jesus Christ. Si Jesus ang kapawa, si Maria ang Candelaria. Ina ang ginpamalandungan naton sang Lunes, sa nagligad lang nga fiesta ni Maria ang Candelaria. Si Maria ginapaanggid sa bulan, kag si Jesus sa adlaw. Si Jesus katulad sang adlaw, ang matuod nga kapawa, kag ginagikanan sang kapawa. Ang bulan naga-reflect sa aton sang kapawa nga nagagikan sa adlaw. Si Maria katulad sang bulan, naga-reflect man sa aton sang kapawa nga nagahalin kay Jesus. Kag ang kandela nga iya ginauyatan, nagasimbolo kay Jesus, ang kapawa nga iya ginakungkung. Brothers and sisters, katulad ni Maria, daw bulan kita. Naga-reflect sang kapawa nga nagahalin kay Jesus. Kag amuin na ang buot silingon ni Jesus sa Ebanghelyo, sa iya pagsiling, and I quote, "You are the light of the world." But niya silingon, daw mga bulan kita nga naga-reflect sang kapawa niya sa kalibutan. Pamangkot, ano ini nga kapawa? Ginsabat ina sang first reading. Please listen very carefully. And I quote, "Share your bread with the hungry, shelter the oppressed and the homeless, clothe the naked when you see them, and do not turn your back on your own. Then your light shall break forth like the dawn." To be light, siling ni Propeta Isaiah, ipaambit ang inyong pagkaon sa mga ginagutom. Padayuna sa inyong mga balay ang mga wala puluyan. Tagais ang panapton ang mga wala panapton. Indi pagtalikdi ang imo isig katawo. Padayon ni Isaiah, "If you remove from your midst oppression, false accusation, and malicious speech, if you bestow your bread on the hungry and satisfy the afflicted, then your light shall rise for you in the darkness." Kung sa hiligay nun pa, kung madula sa tunga ninyo ang pagpamigos, pagpato-pato, malaot nga mga sugilanon, kung mahatagan ninyo sang pagkaon ang ginagutom, kag kung matagaan kasulhayan ang mga nagaantos, ang inyo kapawa magapangibabaw sa tunga sang kadulom. Ang kapawa nga ginahambal ni Jesus amo ang maayo
naton nga binuhatan. It is not literal light, but your good works, my good works. Kag ang kadulom, amo ang pagkagutom, malnutrition, mga pagantos, kag pagpangalagag sang isig katawo. Kahapon lang kami nag-abot halin sa Tagaytay City, sa General Assembly sang Social Action Network. Nanginbisita namon ang representante sang the Second Congressional Commission on Education o kun EDCOM 2. Ano ini? A 3-year body created by Republic Act number 11899 to evaluate the Philippines education sector, including DepEd, to address the learning crisis. Ginsay-say sa amon ang resulta sang ila evaluation nga nagalaragway sang matuod nga sitwasyon sang edukasyon, kag nag-appeal nga hindi na kita magbinasulay kundi magbinuligay para sa future sang aton mga kabataan. Una yan na nga appeal, pagsugod yagid kay balaan niya kontra gid namon ang korupsyon. Nag-appeal siya, hindi na kita magbinasulay, buligan ang aton kabataan. Nasyak kami, nasyak ako sa mga masunod nga mga datos nga nasentro sa nutrisyon kag edukasyon. Kung undernourished aton kabataan, dako gid epekto sa ila pagtuon, kag ang mass promotion halit sa ila pagtuon. Inabala bisan mangu ka, mag grade 5 ka. Bisan hindi ka kabalo magbasa, grade 5 ka dayon, grade 6 ka. Hampakon mo ka sa batya sa imo, saka gihapon. Siliko sang tsimpo namon sa akong eskwela, singganan ka ni ma'am, hawiran ta ka, ginanervyos ka na sila. Subong wala. Bisan hindi ka kabalo, up you go. Kay mass promotion. Dugang padira ang bullying sa eskwelahan. Listen, 23.6% of our children are stunted, meaning manubo ang bugat kung ipaanggid mo sa edad. Number 2, 42% among the poorest are chronically undernourished. Number 3, kag daw malipong ako sang nabatian kag nakita ko ang datos. Iloilo province is number 10 sa kadamuon sang stunted children. Liwat kung kulang ang nutrisyon, maapektuhan ang pagtuon. Gani siling sang mga datos, 80% of students in public schools are struggling readers. High school students are struggling the most because of the weak foundations during the pandemic. We appeal to the administrators of schools, lawlaw kung daw wala gid pulos ang baya live streaming ninyo nga na. About 90% of them will likely finish high school without attaining functional literacy and numeracy. Out of every 1,000 senior high school graduates, only 4 are truly ready. Out of 1,000. One of the culprit also, besides nutrition, again, is mass promotion. PISA, Program for International Student Assessment, findings show that the Philippines is the bullying capital of the world. Akon apo,
Way mag-eskwela kay ginabuli. Ginkadtuan gid ni Luluya agud maasikaso. 39.5% of children age 10 report being exposed to violence at home. Nanay, tatay, kung ginabuli sa balay, amo nang i-reflect niya sa gwa sang balay kag sa eskwelahan. Ang feeding program nga gintun-an namon nagasiling, 1 in 4 Filipino children is stunted. Again, this is irreversible if no meaningful intervention is made from 0 to 5 years old. Every day, 95 children die from malnutrition in the Philippines. As we speak, iban sila sa ila subong nagakamatay. 95 every day due to malnutrition. Ituon lang naton sa undernourishment. Undernourished aton kabataan, meaning hindi husto ang nutrisyon kag dako ang epekto sini sa ila pagtuon kung wala meaningful intervention from 0 to 5 years old. Irreversible na ang ila sitwasyon. Tomorrow may clergy meeting kami kag maapil ako sa kaparian, ilakip sa pre-kana conferences or seminars ang food preparation. Food preparation. Bato-bato sa langit ang tamaan, sana po'y huwag magalit. Madamo sa aton hindi kabalo kung ano ipakaon. May feeding program kami sang una, may sarang kay tatay overseas, pero underweight. Nga ginpagustuhan junk foods. Ti ano kuhaon niya sa junk foods? Gintawagan ni nga junk. Gani bisan damo ginakaon, hindi husto ang nutrisyon, underweight. Gani kinahanglan nga matun-an kung ano ang preparahon nga ipakaon sa kabataan. Angot dira sa sini nga mga realidad, ginahangkat kita to be the light. Brothers and sisters, basi kaingod mo ang bata nga undernourished. Be the light. Pagpauli nyo karon, buksi mo bintana, kag tulukon imo kaingod. Number 10 ang Iloilo sa stunted children. Ginpangayo sang EDCOM nga buligan sila sa feeding program kag sa pag-put up sang library for children. Kay ang children's book maka-stimulate early on sang mga kabataan agud mag-alam. Ginbaton sang Social Action Network ina nga panghangkat. Kag ang panghangkat sa tagsa-tagsa sa aton, amuman, to be the light, meaning to do good. In concrete, siling ni Isaiah, share your food with the hungry. Share your food to our children. Bestow your bread to the hungry. Bestow your bread to the undernourished children. Angot sa bullying, we appeal to the families, especially to parents. Listen to Isaiah. Remove from your midst false accusation and malicious speech. Kung batian niya kay nanay, ang bakba nga daw garab, tapat ka. Dalo niya na sa eskwelahan. Kung kasinggitanay, kopyahon na sang kabataan. Mga tatay kag nanay, mga manong kag manang, kuhaa ang verbal abuse sa sulod sang pamilya. Agud pag-eskwela sang bata, ukon sang manghod, hindi ya paggamiton sa eskwelahan. Kami sa JSAP, magatinguha gid nga maka-intervene
pag sa feeding program kag library for children. Basi may nutritionist nga gusto mag-volunteer. You are very much welcome. Accompany us. Theology akong gintunan. Kung theology hambalanta, pasaligon ta ka. 1,000 kilometers ang distansya ko sa imo. Pero kung nutrisyon, 1,000 kilometers man ang distansya mo sa akon. We need you. We need you to respond to this darkness. But we can only do so much. Silinggani isang EDCOM, all hands on deck. This darkness needs the light or the good coming from each one of us. Remember as we end, siling sang datos ang EDCOM, 1 out of 4 children is stunted. Iloilo province is number 10 sa kadamuon sang stunted children. The Philippines is the bullying capital of the world. Kag siling sang datos sang malnutrition, every day in the Philippines, 95 children die from malnutrition. Sa labton ko na, sa labton mo na, sa labton naton inang 95 nga nagakamatay tungod sang undernourishment. Let us be the light to this very dark situation of our children. Amen.